Nakarekord ang Iloilo Provincial Health Office ang unang kaso nga napatay bungod sa Leptopirosis sa probinsya sang Iloilo sa Tuig 2025. Base sa report sang IPHO, isa ka 30 anyos nga lalaki ang napatay gikan sa Banwa sang Sara kag nahibaloan nga ini ang isa ka mangunguma. Suno kay Dr. Rodney Labis, Health Officer sang IPHO, sa Marso 7 napatay ang biktima kag ila ginaimbestigahan kung siya pagpanguma nakuha nga mo nga sakita. Dugang pa ni Labis nga nagapang-edaron 30 anyos pasaka kag kalabanan laborer o kun mangunguma ang kalabanan nga nagakatipikan sa amo nga balatian. Mayara sa karon sang 26 ka kaso sang leptospirosis gikan sa 16 ka banwa sa probinsya sang Iloilo. Naibaloan ang leptospirosis ang isa ka balatian nga makuha sa pag-ubog sang tubig nga kontaminado sang ihi sang ilaga. Report na gikan sa Iloilo City ni sa K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko, Kakalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee